The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatiang kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugamain sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Nupo diri sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Karon nga Domingo, Disyembre 26, no? Inatamya ko lang sa mga gali happy birthday akong amigo si Arnel Navales. Alan Navales nga naga-celebrar sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Kuan ni siya, retired senior officer sang SRA, awardee sang SRA, awardee pa sang 1968, class 1968 sang UNOR. Natawo ni siya alas 12:05 gidla sang Disyembre 26, dutayan lang siya mag Disyembre 25, no? Dutayan lang magdungan birthday sa kay Jesus, no? Anyway, Alan Navales, happy birthday sa imo. Mga ka-aksyon sa atong pagpangalagad, ginadulong ini sa inyo sang Dr. Fred's Green Coffee. Ang Dr. Fred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sang green coffee beans kag mangosteen seed. Produkto ini sang scientific research. Kaya muna nga daw naghalog-halog na. So, kooperasyon gapon ang aton kinahanglan sa aton nga pumuluyo para dira sa pagbintinar naton sina nga sitwasyon. And then we can say nga at least ang semblance of normalcy, basi magno-normal na ang aton sini nga pagsinalayo, in spite of the pandemic, no? Ka nagnumo na gid man ang mga kaso naton sa karon nga panahon. Isa lang sinabantayan sa mga ining ginatawag naton nga Omicron variant, no? Anyway, para nga mas matagan kag mas makatag kita sang dugang informasyon, yari sa liwat ang aton nga mangin kaupod, Dr. Melvin Ibanez. So anyway, sa atong programa subong, kay gina-continue tagin man yung update naton bala. Din sang last year ni kasi ang COVID stays with us for a long time. Para man nagyapon. So just an update lang, partner. It's good to say nga since yesterday, December 18, ang atong kaso sa Bacolod nagdugo na gid. As compared to sa kapon, ang
active cases na lang ta. Oo. Sa Negros Occidental, 487 na lang. Ang active cases ang last week, December 11, 670 pa ni. So dako ang pagnubo ang Bacolod City, sang kapon 230 na lang active cases. Sa bilog sang last week December 11, 308. So nagnubo siya mga 78 cases kid. Ang Iloilo gani partner 74 cases na mo. Na active. Okay. Ang last week nila 86. So it's a good sign despite of the fact na nag-relax ang aton nga mga health protocols katungod sa aton nga ang aton restriction naglumo na nag-level 2 na ta. Despite of that fact na mga tao open ang economy, wala mang naglapta ang dugang ang COVID. Nagano po paganing-gano mo. So as much as we should sustain this until the end of December. Pero balantayan ta lang ni ang January. Dali after a month ma-surge siya bala. Okay, because ang dominant sa mga virus kara sa aton Delta magyapon. Okay? So hindi lang masaligan, hindi na ta magsalig. Although salamuha kita, nag-attend kita mga parties, nag-attend kita reunions, Christmas parties, ug nakadto kita sa mga malls na damo tao, especially weekend. Hindi lang kamo musalig kaya dapat ang mask, ang face mask lagi ka social distancing. Yeah. From time to time gina-remind tagi ng aton remind tagi na sila. Ini gurong face mask ta ni guro matyagan ko do sige na lang niya do kung face mask nimo. Hindi bala? Ang face mask sige na ni, hindi na ni way of life. Way of life. Way of life hindi na ni muntat kay ang tungod sini sa mga ang virus COVID-19 nag-mutate na mong na-replicate na-damo thinking about mutation at ambal ko last week na ang CDC Center for Disease Control sa Amerika nagambal nga kagang ang South African Ministry of Health nagambal nga ini kuno ang Omicron variant mas lesser kuno ang effect ang iyang pagka-virulent kumpara sa Delta variant. Kaga less hospitalization, less likely to die, no? Kaya ang kuan ko milder. Although ang iyang ang amal nila nga rapidly transmitted, nakita gyud sa graph, no? Na dasig man ang iyang transmission. Ang ang incidence report nila nga in a span of few weeks dasig ang pagsakaya. So rapidly transmitted siya as compared to Delta variant. Pero di ba Dok, ang Omicron variant nakasulod na gid man sa aton diri sa Pilipinas, no? May mga cases na kita May cases na subunga gina-isolate to pila to tatlo sila. Na under isolation, gina-contact trace pa to ang mga upod na sa aeroplano. Pero gina-contact trace and we pray nga hindi na maglapta bala ang ining Omicron. But recently, just a few days ago, ang Columbia University sa Amerika kagang University of Hong Kong nagpagawa sa ilang health report, yung update nila nga ang Omicron variant, they found out may mga 31 mutations sa iyang protein spikes. So may mga additional sa existing protein spikes, may 31 ka mutated protein spikes. Which ang ilang ginapagawa subong na the Omicron variant is rapidly transmitted, yes, given na, but it is resistant to vaccine. Ang munang delikado. Kaya nga basta si CDC last week nga it seems nga ang vaccine kuno is effective to the Omicron variant. Especially ang South Africa nagambal nga sa ilang study nga research nga effective ang vaccine sa Omicron variant. But lately sa Columbia University kagang Hong Kong University pagwa na on the contrary, contradicting their report,
nga ang Omicron variant resistant sa mga vaccines available now Okay. Mm-hmm. because of its mutations, multiple mutations mo. So dito nila kita nga but ang Pfizer mismo na paggawa man ang ila ko ng vaccine na Pfizer is effective sa to control sang Omicron variant. Okay. So hindi tanima ko nang subong kay ang mga clinical studies around the world sa mga scientific communities naton naga-contradict. Oo, lain-lain. Lain-lain. Contradicting subong. Lain-lain nila nga mga findings. Oo. Yeah, so ang may mo talang gini mga muyo kita kaga mag-andam kita hindi ta magsalig. Because nali bala ang hambal nila nga ang aton vaccine including booster na muli bala magwa nga Omicron variant dali hindi siya dali hindi siya mapatay makontrol sa vaccine. Pag lapta. So amo to tani ang last week nga bago si mo liko tani kun ang CDC pronouncement reports consistent pala. Consistent. Liko bala daw it seems that it is an act of God. Kind of God na towards pandemic there is an intermediate virus na muni Dok, atong lambal mo gina ang Omicron variant daw intermediate ano to sa Doc? Sila mo Doc? Ang tanaw to maybe it's an act of God or God's intervention on his miracle way. Nga ang Omicron variant is an intermediate virus. Meaning? Nga i-absorb ang iban nga mga effects sa ibang nga virus from alpha, beta to gamma to delta. And ina-absorb niya because if consistent according to the pronouncement sa CDC nga milder ang iya effect, it's going to absorb everything at the same time. I-absorb niya so that ang aton nga effects ng virus sa COVID-19 will be mild. Lesser hospitalization, hindi ka maggrabe, hindi ka mapatay. Abot mo sila, I don't know kung na-chapter nga kung pag plastardo ko nga ang Omicron variant, kung ara sa aton, matapikan kita, magabulig sa aton lawas, nga may resistant kita to other variants. Yes. Okay, kaya na siya mo. I-absorb niya. And then, once a patient affected sa Omicron variant, kung mild, no? Kung milder siya. That patient will recover eventually, and with so many people that absorbs the Omicron variant, that will be an intermediate phase going to the endemicity. Okay na dumakontrol na lang. So eventually, makat mong change in transmission sa ibang na virus. Ang mabilin Omicron variant na lang. Which is less mild, less virulent. Virulence. Low ang virulensya, low ang iyang infection. Kung may mga sintomas, kung siya mabulong na, tondo ordinaryo na lang, pagbulong. Kung ang iyang mutambal kung ang iyang sintomas ng Omicron variant will be just like a flu. Na treatable by other means, by other antibiotics or by other means, no? And then going towards to recovery, it's possible because kung amo na ang kuan ginatanaw naton, eventually the pandemic will stop, and we will divert towards endemicity. Meaning baka endemic imbis na worldwide, in a certain country na lang. Looking at it on the positive side, daw nahimo panigali ang Omicron variant nga mangin taming armas naton against sa ibang variant sang virus. Daw siya daw ginbutang na siya bala. Sa Ginoo, daw ginbutang siya para i-absorb yan. Daw armas i-absorb yan, and then pero ang iya symptoms mild. Mild, oo. Kaya sakto man na ito kambal, let's say,
ang virus ang makaaway sini virus man. Ang para sa mga ang rabies pala hindi man makaaway sina rabies man. Damo na sa eventually na. Nagkatabo na sa bilungang kalibutan. Ang like ang vaccine, ang ginapaway na sa vaccine, mismo virus mo na. Magpabilig ka sa vaccine, it is using also the virus itself. Correct. Sa laboratory, ginakuhaan na nila ang virus or ng tail or head para hindi siya mag-infective, katama, nagmeron. That's why nga... Parang lang yung purpose siya to stimulate our body to immune system to stimulate it to produce antibodies. That is why nga damo na pati nga this is an act of God nga imbes nga bakunahan kita sang virus, aral butangan lang virus da para makaaway sa ibang nga virus. Damo na. Eksakto na nga theory. Butangan talaga virus kalain. Nga ini yung virus kalain, i-absorb yung ibang virus, unahan niya nagadaan. Tapos iyan niya ang epekto mild. Okay. Less likely to be hospitalized, less likely to die. So meaning ang imo lawas da ginaga develop sa resistance sa ibang natural immunity ka na. Natural immunity. That's amo na sa ang positive pagtan-aw sang sining Omicron variant. Yeah, amo na positive side nga amo na ginalantaw sang CDC. On the other hand, contradicting that claim, nagpagawa ang Columbia University. Columbia University is also a prestigious university in America. Nagpagawa na sila nga, according to the research niya, ang Omicron variant maybe is more virulent than the Delta. Amo naman na. Pero tingin nga study mo na guro, back ba na by facts and evidence? So, may lato sa Colombia, present pa na nila sa WHO. Kaya ang CDC na-present sa WHO, ang WHO mo nang nag-decide. World Health Organization. So, i-present nilang findings. But it should be validated by their own peers. Sa ilang mga grupo ng mga scientista. So, it is evolving. It is going to be a tedious task, no? Na ginahulat natin. But for the meantime, kita diri sa dalom, mag-andam lang kita. Hindi kayo magsalig, no? Kag mga muyo ko tayo nga kabay pa ang iyas ng CDC nga findings na amutani na. Dali pa lang ang CDC findings, Center for Disease Control sa Amerika. Among gina siya ang kuangin mong among gina siya ang silingi abing among gina ang nagakuan sa communicable diseases around the world. Among nagakuan sa mga Ebola virus bla. Kung din itong may mga outbreak, dito na sila ang CDC na padala. Actually sila gini ang legal nga platform nga naga-studio sa mga virus. Amo ni ang obra sa CDC. Kaga ang ang Colombia yati support na sila, support group na Anyway, back to that, let's pray nga hindi lang maglaptan ang Omicron variant sa aton sa Pilipinas. Kaya daw sa tanaw po ang aton pag-control sang Delta variant is effective mong. Subong yesterday ang national average sang kuana sang active cases to mga 291. Gamay na kayo. Kapon bilog ang Pilipinas first time. So na 22,000 na daily cases daily cases. Kapon 291 lang. Paano niya eventually we are going to be zero. In some areas. Actually, at this point in time, makasiling kita, Dok, nga we are winning the war mo against this virus. With asang na rin mga results subong sa cases, I think slowly we are gaining grounds, no? Sa aton nga away. Gaining ground and we are on the road to recovery, to near normal. Galing kiti, we don't know, damo mo da symptomatic, kalakat gyapon na mo. Ang sadya, kiti damo pa man gyapon sa unvaccinated. Kaya mo na balang nga gina-convince kinaton subong sa klinik ko everyday ay mga 6-7 ka pasyente na ang mga convince ko. Para dito na data clearance para
pag natin ayawan kag speaker eh. Kadamo pag hindi nga wala ga unvaccinated, nagapati-pati pa sa mag-inom sa ibang mga mabulong nga mga prophylaxis. No? Hindi na tayo magpati-pati bla ang kwanta lang bla, ang sundon lang ang present bla nga protocol guidelines ng ilang sa mga doktor sa hospital. Tama lang guidelines na validated by mga Philippine societies on infectious diseases, pulmo, hindi na tayo mag-decide, hindi na tayo mag-wada. Hindi na lang tayo sundon lang. Ang next topic na lastly, ang home care bala effective mo. Okay. Nag-manage siya kami several patients na kadamo sa balay lang. Even moderate cases of COVID. Gina-dextrose namon, dagaan to sila sumab, remdesivir sa balay. Nga tayo na, subong. Matibayo. Kayo. Kaga, hindi lang... even ang COVID patients, nag-manage siya ang balay at tipan. Dila kami subong nag-concentrate. Makabuligid mo mo. Gane, oo. Kaga, at a lesser cost pa on the parts ng pasyente. Mas barato siya. Lesser cost. Ang advantage mo na, number one, ang cost kit. Like isa ka pasyente na mga 20 days COVID patient. Vaccinated mo kay tungod ang weak ang lungs, may kwarta sa balay ng ayog. Hindi siya mo hospital, siya mo pilit. So, it is a very tedious task for us balay tipa na nag-manage nurses, doctors, tanan ginimo namon na survive siya. Ang bilya is mga 375,000, including ang to silisubab nga mahal-mahal nga 95,000. So kung tanawon mo lang ang iyang bill mga 260,000. So kung sa 20 days mo sa hospital, wala man ko kakuha sa hospital nato na. Ang inang moderate cases mo, partner, mga milyon na mo. Isa na ka-milyon. Ang ikuan lang na isalon na sa PhilHealth was about, since kung severe cases, mga 750,000. Kung moderate, critical, o high risk pneumonia, mga 350. So, ang iya to, supposedly, kung sa hospital to, milyon na to. But still, aside sila yan, number one, aside sa cost, number one, cost mo. Number two, comfort sa immobilize kag close ka sa family mo. Number three, di araman tanan, ginatag, kung anong ginatag sa hospital, araman ginatag siya. Closely monitored ba siya? No? Ang number four, ang mental. Correct. Less mental stress kung nakaka sa balay mo. Lesser ang depression, mental stress, anxiety kung nakaka sa balay mo, sang sa ara ka sa ospital. Siling ko pagid gani, siling ko ang stress pagid sa pamilya, kaya tim ospital ka, hindi man pwede nga wala sa may mabantay sa imo tong pamilya. Amo na, mabantay sa imo. Kung ano-ano daw kinulanon mo, ara dayon. Although isolated sa room, pero ginabaklan sa auto niya bulong o napadala sa balay-atipan. Ang balay-atipan nagpadala bulong mo. Ang namin sa balay-atipan kay take care ka sang nurses ka doctors. Tapos kung wala ka access nga mabakal bulong mo sa duha, ina-facilitate sa balay-atipan i-deliver sa balay mo. Okay. Balik, they're getting out of their way na ang isa to ka pasyente, ang iyang bata to sa Indonesia, connected sa WHO. Ang iya mama, taga San Carlos, kindaladis mapulot sa kasi niya para hapos ibang manage. Di caregiver lang. Di wala gid-access. Then communication sa Benetipan sa bata sa Indonesia, padala ka lang kwarta, kami na bala. So, grabe. Ang praise kay tuon nga, pati kinanglanon sang mamaya, grocery, ang iyang pagkaon, ang iyang diaper. Pare, gina-deliver pa na ya sa balay-atipan. Balay-atipan na nga. Mas convenient on the parts ng pasyente. Kadamo sa nga bintaha. Kung nara kita sa home care nga sistema, damo bintaha. Tigin amo nang ginahimo na mo kili ko, why not nga i-take care sa pasyente sa iya medical side? Why not ang iya nga economic side abis i-take care kaya ang kinanglanong niya. Food, kaya why success mo. Hindi siya kagawa sa balaya. So, gina-deliver.
Mayo. By the way, Dok, ano ganiluwat ang contact numbers ng Balay Atipan diri sa Bacolod? Ang number is 468-5203 lang. Wala na, landline lang. 468-52... 5203. Sige, kayo may 468-5203 na rin kung ano, panawag lang mo. Sige. Hindi lang nasa rin COVID, Bisan hindi COVID. Nag-manage sila non-COVID kag-COVID patient. Ang importante, kinata sa kung pagtanong, importante na mas lesser ang imo gasto mo kung diri ka sa Balay Atipan. Lesser. Lesser. Ang ganda ko, guro, 30% mga 70% less. Mayo. Okay, why matagano sa hospital, no? But actually, kung siya mo complementary ni sa hospital, ka-support niya sa hospital eh. Sige, Doc. Actually, ang X-ray nga portable, napadala namon, nga tie-up kami sa Riverside. Pinapadala mo sa Riverside ang X-ray kag laboratory na sa balay sa pasyente. Para magkuhan. May portable X-ray na, Riverside. Pinadala ko sa balay, kag dito lang X-ray. Namin, no? Namin. Laboratory, house call, ECG, house call na. Tanan convenient, tanan. Okay. Convenience at a lesser cost sang imo nga medical medical needs. Sige, Doc, thank you with your time, Doc. Salamat. Merry Christmas. Merry Christmas, Doc. Doc. Christmas ko sa inyo. Sige, salamat. Salamat, Ged. Salamat, Thank you, Ged, Dr. Manias. Sige. Bye-bye. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station that dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod,
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since, no? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate, no? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster, no? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi, no? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Naku sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakba ba? Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige sir, relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpangati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Ang aksyon, balik kita sa aton nga pagpangalagad diri sa kapihan sa aksyon. Kag sa gyapon na ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Fritz Green Coffee. Ang Dr. Fritz Green Coffee may double action
Ato nga pagpangalagad mga kaaksyon sa sinigabahin sa nasiling ko na ining pila ka mga edisyon sa aton sining pagpangalagad ginapakamayo naton nga tagaan sa ining aton mga kandidato bla nga makilala ninyo ang mga especially mga independent naton nga mga kandidato, no? Kaya ako nag-advise ko sa inyo nga hindi lang kita magtanaw sa mga kandidato nga daw kilala lang pirmi, nga daw amo lang sila pirmi. Try to scrutinize man sa aton nga mga kandidato nga nagatapadalagan independent kung bala may kapasidad, may matanyag sila sa aton, kung sila ang magpungko bilang mga opisyal sa aton sininga siyudad sa Bacolod. Ang bisita natin ko ng aga, nagapapili man konsihal diri sa siyudad sa Bacolod, bilang independent, no? Si Rico, no? Rico Villafuerte, no? So good morning sa imo, Rico, kag welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Good morning, Action Boy, and to all the staff here sa Kapihan sa Action Radio. Thank you so much for inviting me for this opportunity. First and foremost, thanks God that we're still given the chance and opportunity for this day. Although grabe gid ang natabo sa aton lately. Kakusog sang bagyo nga nag-agi. So this is challenge to all of us. How are we going to work hard para makabangon kita tanan? How are we going to work together as one para magbinuligay kag makabawi ang mga losses nato no sa life kag sa aton mga kabuhayan. Sige, oo. In fact, nagaupod kita, nagakon kita bala, nagabatsyag man kita sa sitwasyon sa aton mga kauturan, especially sa Southern Negros, no? Yes, kami diri sa Action Radio gani may ara kami operation tulong, nagabaton kami mga donasyon nalin sa aton, dira kami mga sulosobra, no? Nga madulong man naton dito sa aton nga mga kauturan sa Southern Negros, no? Sige, anyway, Rico Villafuerte. Pamangkot guro na is sino ni si Rico Villafuerte? Can you tell us things about you? Para nga makilala ka man sang pumuluyo, sino ni si Rico Villafuerte? Our family actually is living sa Mansilingan. My father is a lawyer, si Attorney Teodoro Yusay Villafuerte sa Mansilingan, no? Amo ginadaang amon nga pinakamay sa father ko. Although sa mother side naman taga Sumag. And my father passed away when I was 4. Okay. So nakatuon kami baligya plastic, baligya isda, mga buhay nga hindi man nagkaraamo. So we understand ang balatsagon sa pigado. Kagi man kami tulog sa plaza. No, we struggle no in the past years of our lives nung gagmay pa kami. But with God's help, we continue no to fight. We work hard until such time sa bululigan sa mga magulutod kami. Nakatapos kami sa pag-eskwela. Sa Kaluyan. And I spent my life 12 years in Manila. So I'd work in different companies like pharmaceutical, law firm, business corporate, business company, and other construction companies as well. Until such time na nagputap ako my own business like my own private construction company, then mga water station, gym. Because mahilig mo ako sa sports. When I was young, I played palarong pambansa. I am a palarong pambansa player in Bacolod City as well. Football. Football? Yeah. So when I was in college, nag-coach naman ko, nagabulig ko sa mga public school. So then they became a champion as well. When during the time na college pa lang ko. So the leadership is there. Boy Scout leader sa elementary. I was an officer during high school time, no? I studied sa Domingo Lacson. So high school. kabalo ka naman sa Domingo Lacson, grabe ka strict sa ang discipline, no? Ang kamandan mo si Sir Frank Tortogo. So dira na mold kami the discipline, the determination and dedication. Till such time nakagraduate kami sa college, in Kaluyan man lang. So amo na sa Subong, may mga ginagmay na negosyo. Amo man lang amon nga, no? And the reason why we're running is because nakita ko that probably we can augment something for our city. Number one ko ginhambal for me, ibalik ta ang accessibility sa syudad. That is an airport and a public port. Because we are living in a highly urbanized city, but definitely we're not living in a highly urbanized setting. Kita lang yung highly urbanized city nga wala airport. Ang Iloilo man. They have an airport. Sagwa man nila, sagwa man sa syudad ang airport. Yes, pero makita mo kung ano ang pag-asenso nila.
Cebu, hindi man sa Cebu Mactan. City. Mactan, bro, it's not Cebu City. But they're very small. They're very small city. Kung lang taon mo ang Negros, kumpara mo sa areas ng Cebu sa map, kagamay-gamay kayo. So kung lang taon mo, yung Bacolod na sa Gapon, ang kadakoon niya. Ang Bacolod, Puerto Gidya kadako. We have 61 barangays here. So if we don't have airport, direct accessibility, ang mga businessman, maput up gidya kung diin ang airport lapit. Like for example, sa Cagayan. So when they transfer their airport sa Lagundingan, the businessman, the notion of the businessman, kalayo, matravel pa kami. If you're a businessman outside Bacolod City, you will put up your manufacturing company in Bacolod without an airport? Definitely not easy. Why? Every time you go to the city, kalayo sa yung travel mo. You have to compute the feasibility study. Number 2, ang public port. In the Philippines, we are the only port in the Philippines sa pagwa sa salakyan mo may bayad. We don't have accessibility. We should have an accessibility direct to Bohol, Bacolod. 1 hour trip lang dapat. Cebu, Bacolod. 1 hour trip, Dumaguete, Bacolod. Like ang mga foreigners sa Bohol, pagkadto mo sa Ilapker, dumudamo. Dari sa aton, wala kami makita masyado. So there's no investor. But if we have an accessibility direct to Bohol, 1 hour trip, going to Bacolod, going back there, 1 hour trip, ang mga foreigner, dasig ang pagkadto nila. The notion, the investment, dasig kayo. So every time they get out sa city natin, mabayad ang salakyan mo, 188 pesos. Pag-canter, doble, triple, pag-truck. So once nag-put up ka sa manufacturing company mo, which is very vital sa syudad ta, kaya naghalin kita subong sa pandemic, so, damo-damo, 75% are jobless right now. So, ang manufacturing company can able to give thousands of jobs. How are we going to do that para mas mapabilis, mapadasig ang aton ng pag-asenso? Nga makasulod ng mga manufacturing company. Number 1, the accessibility. Action boy. That is an airport and the public port. Maskin domestic airport lang pag mayara. Sa una, imagine ka asensado gidyan Bacolod. Sa una, sang Banago, working ang super peri kaganin, to and from Manila, Bacolod, dasig ang paglibot sa kwarta. So definitely, amo na siyang isa tanay ka view nga makita sa aton mga leader, no? Mga politicians nga nagapulong ko, nga ibalik ang accessibility sa syudad. And then personally, I want to bring back the bulgur, yellow corn, and Nutriban sa mga public school. Okay. To have a continuous nutrition ang mga kabataan. Doon ako na sa una, sang elementary ko, ako pa nagapasan sa bulgor, kag yellow corn, nga ginapanghatan Exactly, sa yes. amon eh. Makasave pa ang parents, they cannot worry nga pagkadto sa eskwelahan, maskin pigado sila, wala balo ng mga bata, makakaon gid ang mga bata kahit paano. May answer sila sa exam, may unod ang ilang atyan. Because we believe that the youth, no, is the hope of our nation. Kabataan, pag-asa ng bayan. But how could it be? 60% right now are juvenile delinquents. Why? Because lack of guidance, ginagutom ang mga bata kung kisa nagka-problema sa eskwelahan. So, amo na nga mga advocacy tani, ang isagid nga number 1, kaya balo ka kung may export processing zone kita sa Bacolod, damo-damo gid applyan pati tricycle driver, ang mga taxi driver may pick up on sila nga mga pasahero sa airport, sa aton nga public port. Ang mga hotels na mag-asenso, mag-grow. So damo-damo mahatagan sa trabaho. Action boy. Okay, ang reaction ko dira, let me be frank about it, no? Kay sining ko ang imo nga mga plano do pang mayor pang congressman ako. If there's a mayor na maghambal sila, I will support. Yes, because I'm running as an independent councilor. But we are still a voter of Bacolod City and we are looking for change. Kung may mayor nga maghambal, may advocacy nga mo na, nga ibalik yung accessibility sa syudad, definitely I go for it. What I mean is gadagan ka konsihal, ang imo nga plano do pang mayor kapag congressman. We have to share ideas because a great mind, you have to share ideas. No, an average mind, you have to share events and discuss events. No, Okay. but if you have narrow-minded, you talk people. So we talk ideas here in order for the city para sa Bacolod nun. That's why gina-share ko ang advocacy. Whoever the mayor na magdaog, no, kung amo na ang number 1 ng himuon, action boy, definitely mag-asenso gid ang syudad sa Bacolod. Correct. Damo negosyante nga magsululod, they will be confident to put up their business sa Bacolod. Imagine nabla, ang glass lang paluto tapos sa Cebu. Tempered glass paluto pa sa Manila. We don't have availability here. So how could you be productive to put up high-rise building, mga curtain walls? We don't have manufacturing company here. So productivity-wise pa lang, why pwede na tayo? That's the reason why we keep on saying that we're left behind already with other provinces.
Speaking sa economic zone, nakaistorya ko long time ago, mga pila na kabulan, si Congressman Greg Asataya. Kag I think may ara nga bill to put up in Bacolod Economic Zone. Dire, tiyan mo na gurong na minimo, no? Kadamo sang bill actually, Action Boy, kadugay na pating libre nga ospital, dugay na ginahambal. Pila na ka-term ang nagligad, Action Boy. Amo nang ginahulat sang tawo. Di na ang ospital sa Bacolod. Until now may bill, yes, there is. Pero Hindi, di na. low na. Di na. Inagpatindog na sa gani next year. Yes, gani. Di, pila na ka-term ang ginahulat sa mga pumuluyo sa Bacolod. Dalon mo da sa provincial ang mga pasyente. Sad to hear, no? This is what's really happening. Mapatay ang pasyente. Kaluluoy, damo-damo. Kung kisa lately, hindi pa kasulod ang pamilya, sino mabantay sa imong himata sa sulod? Who will be the one to take care and give a right concern para sa imong himata kung mga hospital dira? We should have, no, to ang aton di nga regional hospital. Dapat ang mga facilities damo ng gastusan kag i-improve, no, gastusan sa aton gobyerno kay may budget man kita. Ang IRA ta subong kadako the internal revenue allocation. So di nagakadto. That's the question. So kung may ara si Kong Greg nga ginaplano nga mo na ang advocacy, that's very good. Tani so hopefully. Okay. Saying is one thing. But to prove is another thing. Kadugay na gusto ko gani makita. Hindi nga kon nga kuanda kay siguro sa sinang bagay ti ara na nakita man namon kiti makita man namon ang the process na wari na subong sa na-identify na din lugar. Siguro ma-start na ni sang bidding na sa Hopefully, Action Boy. No, I'm not against with that. Gusto ko gid na matabo. Kay it's already a law. Law na siya, no? Republic Act, hindi ko kadumdum sa kay it's a law already. So tungkol nga law na sa ara na siya, hindi lang ni siya bill kundi law na gina siya, no? So, hopefully, base next year, ma-start na construction and by the 1 year, guro construction na. Kung less than 2 years, guro matindog na ginagurong hospital. Sometimes a law is very effective. It depends upon the one who implementing it. No? So, kita damo-damo, kita the ordinances sa Bacolod. So, personally, you, Action Boy, kabalo ka man siguro, tulog ang aton mga ordinances there. Madamo-damo to, bras. Damo sa mga ordinansa. Di mo man nagambal talo, tidiin na ang ginapangita sa tao, ara na ang hospital, ara na ang mga manufacturing company. Kung ara na, wala na concern. Kasi hindi ko magdalagan, Action Boy, no? Wala ako I run. Because for me, the most important thing, they will hear our advocacy and what is the need of Bacolod City. Because I grew up in Bacolod City as well. So my heart, hanggang malasakit, ara sa syudad sa Bacolod. Nagagi kami sa pamigado, tanan-tanan and everything, until we have practically somehow. So, naintindihan ko ang Balatyagon sa Pigado, kung ano ang needs ng syudad natin sa Subong. Subong ni kabalo ko kati, perti man ang libot ninyo sa mga barangay, sa grassroots, ara ka mo dagalibot. Ano ang mga problema? Gid number 1, abing nakita ninyo nga patagaan sang priority sa aton nga gobyerno. Okay, one thing sa mga purok-purok na nalibot ko ng Action Boy, personal experience, no. May mga places tada nga dugay-dugay for how many years wala sila suga. Wala kuryente. Suga. Yes. Way labot subong niya, kay subong niya ti nabagyuhan mo. Way labot subong. Actually last election, I ran in last election. Ang sa Alihis lang sa Purok San Jose, they have 8 years sila wala suga sa ila purok. And the only concern lang kag kinahanglan nila still post lang. Halin sagwa pa kadto sa sulod. Amo lang ang concern nila sa Sineco para iyan na kuan yan na sa labton dapat sang board of director nga represent dira sa nga amo nang area. Ang board of directors nga ginahambal sang Sineco gani kinahanglan put up kamo kay relocation da sila mo. Put up kamo butang kamo sa steel post. Yung ang mga pigado mga tao dito. Hindi na kapatid dog pigado gani relocation gani. Exactly, they don't have the capacity. They are waiting for 8 years. Until sila magka-steel post para magkasuga lang sila. So, isa na sa nakita ko nga problema. That's why isang ibutang ako sa steel post, halin sagwa pa kadto sa sulod. Nagbutang ka? Nagkasuga sila. So, ang mga tao, ang mga pumuluyo, lipay gid sila. Maskin why I'm not in the position that time, no? So, sanging konstrakan ko sila sa steel post, maskin magsulod ka sa Purok San Jose, mangkuta sila. Ipalangga nila sa Rico Villaferte. Nga, kada tangla nila, kita nilang may suga kami. Because of that. Okay. So, mga purok ang ginakatuan namon kadulom. We put up mga solar lights, no? Pa isa-isa ka poste lang da. Magagi ang mga senior citizen tayo, hindi madasma. May gym tuod, may mga nakatuan ko, may mga gym na patindog sa government naton, government money. Pero wala kuryente, wala sang suga. Okay. So solar lights definitely amo nang ginobra naman namon sa akon nga program
sa serbisyong Kapuerte, no? Kag amo man amon kape Puerte, gapang hatag kami kape nga libre sa mga tricycle driver kag pandesal kada aga. Okay. Amo na sa kape Puerte namon nga nagalibot. Oo. Kay ito alleviate somehow ang gutom nila bla kay paghalip sa balay wala pa na ko sa masikad na sila mabiyahe na wala man lang kapampi, wala pandesal. So in our little way, siling ko, instead pang pumubra ko sa mga tarpaulin, total ging clearing operation naman ni Odette. Naulihin ka niya City Legal, naunaya si Odette na clearing operation. Siling ko, instead nga pang ubra ko tarpaulin, di na lang ko mangubra masyado tarpaulin. Oo. Bakal ko na lang pandesal kag kape, ibuton na lang namon, at least somehow, we can alleviate, we can augment somehow sa gutom sa mga... Total kung magtarpulin kay pila ka daw ilubong na sang pagbutang sa mga tarpulin na sa mga may kwarta ka kandidato. Yes, sad to hear ha. Dagko-dagko sang ilang mga tarpaulin subong, no? Dagko-dagko sang ilang mga billboard patay na nga serbisyo kung ginpanghatag na nila sa tao tani. Kaya nagalin kita sa pandemic nga ginatawag. Gutom ang mga tao, damo-damo wala obra. Pero ang kalsada tahalay bungkal bag-o pa. Ay, action boy, kung ikaw gamalasakit ka sa Bacolod, siguro mabatyagan mo ginambal ko. Bag-o pa nga kalsada, ginahalay nyo nakabungkal. Kadako-dako sang budget nga ginagasto, tubong lugaw. Kabalo ka naman na siguro sa construction because I am a contractor as well. No automatic may taker na naya. Ang mga ga-intra, daya nga nagabidya, ginaariglo na lang na. Ang kwarta, kadako-dako, kalsada lang na. Tapos butangan mo lang na steel sa piyak kag piyak. Pa-approve sa DP, okay na. Imagine mo din nga kadtong kwarta. Kung ipanghatag na tani duwa ka sakong nga bugas sa kada pamilya nga pigado gid. Naka-alleviate sang gutom nila kahit paano. Damo subong kalsada nga bag-o pa nga po pwede pa nga ginahalay ta kabungkal. Why the money is not properly distributed? No? Kaya dapat gina-disseminate properly kung diin dapat makadto, hindi kay sa kalsada nga bag-o pa gubo nyo na okay tani kung wala kalsada, kalsadahan nyo ang lubak nga kalubak. No madamo man ko kita lubak nga hindi nila kapartido, di wala man ginakalsadahan. So mo na din problem sa aton, no? We have to unite, dapat magkaisa kita. We have to work as one, no, mga Bacolod nun. Nantawa nagbagyo lately. I believe there's a reason why nga nagbagyo. That's a challenge to all of us to unite as one. No, magbinuligay kita, hindi kita maginubanay. Dapat ang paminsaron ta permi, hindi lang personal vested interest naton. But number one gid dapat sa nagadalagan may kahadlok sa Dios. Okay. Sige. By the way, mabalik ko aday sa aton na sa mga personal information about you. Ano ang imo nga gintapusan sa college? Nag-eskwela ko mechanical engineering before sa UNOR. Ba nag air commando man ko dira, no? Sa Air Force. But eventually I shifted to AB, major in English, because I want to become a lawyer sa Tani. But my father, hindi sila gusto nga mag-abogado kami. Kasi he's a lawyer. So we graduated as an AB major in English with the help sa mga utod man namon. So gabululigay man kami. Nila. So muna. After that, I go to Manila and work in Makati, Alabang, different. So dito ka na-expose na galing sa business world na? Yeah, in a corporate business world. Muna nakakadto ko sa lain-lain man nga country because of the business sectors as well. So naging broad ang idea ko when it comes to technology, no? Amo na tani may IT park industry ta dire. Nga with really help, no? Ay lang tawabla subong may mga crime grabe nga katabo. Ti wala kita CCTV nga lang clear. Nga makita mo dasig ma-resolve 24 hours may naga-monitor. So kadamo sang kinahanglan ta di dugang kag bag-ohon, no? Na totally bag-ohon man gid kay ang existing improve okay ka. Sa improve ta lang. No, laway man ang ambal bag-ohon ta kay do kalaway na yang existing na namo. We have to align, no? Kung ano gid ang pinaka-effective and efficient way. Dumduman ko na-mention naman gani nga last election nagpadalagan ka man, no? Kapila mo nga padalagan sumo? Actually nagdalagan ko nagligat amo gitong akon nga First. balbal gitudo nga pagkampanya pero not 100% yet because I'm very busy din sa business that time. So galibot ko gyapon Bohol, Cebu, Dumaguete, Manila. So wala gid ko sa focus. At this point in time lang na nag-pandemic. So nag-winding down man ko kay tungod siling ko amo na ang situation. So subong do naka-focus ko libot-libot gid. Amo gini subong ako nga. Amo lang nga nag-independent man ko. Kag ang libot-libot ni ang isa sa gina-emphasize ng isa sa aton nga mga amigo lang nga mga independent. Kung malo ka maglibot-libot ka, matyagan mo feeling mo daog ka na mo sa pasalig sa tao lang sa tingin mo. I'm thinking that because I ran already last election and I have a group. Aram ako sa ABB, KKB plus election mo. Okay, may partido ka to, no? Yes, may partido ko nagligat. Ang nakita ko nga daan ng mga tao, basta palapitan mo, sling mo imo na mo.
Siguro you've learned your lesson na kasi kaduha mo nga padalagan. You cannot rely on the words. Kung nagay ginamba ko, saying is one thing, but to prove is another thing. Balo ka mo ni sinisang tao, bala nga sila nila. Yung sa mga makasuglanon ko, sila nga, mga politiko na puro lang na promisa na. Di ko sa kasabat sila, kamo gani, kung mag-eleksyon ka, promisa man ka mo. Promisa mo sa boto, di ba? We cannot change the political people, no? We cannot change the political leader if we do not change the political people that voting them. So kinanglan baguhon taman ang mindsets, no? Kaya mo na paglabot sa day kwarta-kwarta ang dalagan sa atong politicians. Di kinatudloan taman sila mga wat. Nga akong mga tag kami halimbawa kwarta sa day magastos ka milyon, din mo na bawion. Correct. So definitely you're helping the people, the politicians as well, na pagpungko niya, bawion niya. That's why kami sa day hindi kami mga tagkwarta. No, ang gugmas ang tawo, kagang pagpati sa tawo nga ang prinsipyo ang amon dalagan kag para sa bakulod nun ang serbisyo namon. Amo na ang dapat nga pangitaon nila sa subong. That's why ang independent wala may mayor gakapyot sa ulo namon or mas taas amon nga nagakapyot wala. No? So kung sino mapalapit sa amon kag nakita namon ang advocacy mayo, dara kami mag-go. Kay kami we are voters as well. Amo na pumuluyo man kami sa bakulod. Amo na sila ko bala nga kita nga mga pumuluyo ang eleksyon ni sa in the case ang local elections once every 3 years na nisa mo. So once magpili kita sa aton dirang opisyal, 3 ka tuig na nga siya ng aton opisyal. Exactly. Ilang taon naton kung bala ang ginahatag sa imo niya, is it enough for you nga mabuhi ka sa sulod ng 3 ka tuig? Ha? Kaya isa kung tanaw mo ang tao kung kita may ara kita isa nga mabatasan lang we live on a day-to-day basis bala. So kung ano nang ihatag sa imo sa mga adlaw, amo na nang imo mga without thinking at 3 ni katuig. Ini siyang naghatag sa akon 3 ka tuig ni siyang pangalagad. Insakto ni siya bala nga pilion kung opisyal nga mga pangalagad sa amon sa sulod sa 3 ka tuig because at the end of the day mga ka-aksyon, bisan subong abing adlaw subong eleksyon makabaton ka 500 1,000 base kung perdi ka da, kung sipon mo gid kung sa 3 ka tuig nga serbisyo sa imo kag base hindi man sa magserbisyo sa imo kadamo ka dan sa opisyal ta nga way ka serbisyo kay do. Amo na gani action boy yung ginambal ko permi. Kinanglan mabalik ta gid ang aton airport kag ang public port kabalo ka. Kung damo manufacturing company diri kag ang mga tao malipap ang ilang nga pangabuhi, may obra sila. Ang mga tricycle driver mag-obra sa factory, maging supervisor or whatever. No pag-abot sang eleksyon niya, do hindi kita asyenda nga tagaan ka lang 2,000 3,000 maboto ka na dayon. Maminsar ka gid dayon kay ginakita mo man ay may kwarta ka man niya. So pangitaon mo gid ang right leader kung may ara ka patriotism nga ginatawag kag may malasakit ka sa syudad mo and the whole country itself. No so hindi ka basta-basta lang madala pero ang isa ka syudad nga ginahambal ta highly urbanized city but we are definitely living in a highly urbanized city. Wala kita ya airport, wala kita public port, wala kita accessibility. So do asyenda ang gwa taning. Paglabot sa eleksyon, mano po amo o ari 1,000 2,000. Di ba sa asyenda? No. Nyato sino buton to. Amo na ang kakatabo. Amo na sa asyenda mo, nyato sino aton to buton to. Kung mayor nga magsinggitan nga ibalik ang airport kag ang public port, amo na yung promisa ya. I'll go for it. Maano gi kayo ma-support ko 100%. Okay, oo. Because we are independent as of now. Kati advocacy mo na imo, no? Imo mo nang imong advocacy. Kag mo na sa inyo paglibot-libot siguro madamo ka masugata ang mga tao. Ano ang ilang kung may mga sama makaistorya kasi mga tao anong ilang nga ginapalambot sa imo nga kwan nga mga concerns nila. Okay, we have different people here in Bacolod actually and they have different mindsets as well. May tao, group of people, they don't mind. Wise like do what alam. May tao naman intelligent voters. May tao naman nga asyenda type. Amo na sang ginambal mo nga tagaan ka lang man, di ba? May tao naman yang start pa lang mag-search kung ano gid ang leadership, ano ang politicians, ano ang gakatabo sa syudad naton. So we have different people. All of that, no, in all aspects kinanglan kabalo ka gid makibagay sa ila. You should be flexible, no, the way you deal with them because ang imo nga pag-deal there sa isa ka tawo might not be applicable to other. No? Correct. That's why ako gani personally Sir Boy gamba ko dapat flexible kita. Kay like what happened sa Subong, no. Gin-interview man ko sa mga tawag ni radio announcer before bago pa nag-pandemic. Sir, ma-lockdown kita. Ako gid number 1 naghambal hindi ta mag-lockdown. Siling ko lockdown is not a solution. That is a way of corruption. It really happens kaya nagaano sila sa ako no paano sir number. Siling ko the only objective that they have after this lockdown they will instill fear sa tao
because the only objective that they have is the vaccination. No? So definitely that is not a solution. Ang tawa bala damo-damo man napatay sa vaccine pa permahon ka lang isang waiver hindi man lang pag-report. How is that fair? Pina-social distancing kita nila ang mga jeepney driver butangan mo sa ang barrier nga plastic. Nga ako may virus hindi magliko-liko daw. Sakto maliko-liko mang gyapon. Nga ang motorsiklo butangan mo sa ang barrier. Tilan tawa what kind of leadership that we have right now. No, nga ako ang mag-asawa hindi magulid sa gabi. Butangan mo barrier nila motorsiklo pag gabi mahulid man ang gyapon. Kag kung mag-lockdown kita nga hindi kita magawaay sa sulod, maglato nanay sa sulod sang balay. Malato nanay man kita gyapon. So lockdown is not a solution, that is a way of corruption. Subong lang tawan nyo bala. Anong natabo? Ara na bulgar na ang mga ginahambal na nga issue na ang mga Farmally. No, sa munang kanta ni Faithfully, subong niya Farmally. So lang taon ta ang nagakatabo, dapat pilion tagit subong hindi ta magsala sa mga leader ka pilion ta. They should have the heart and minds to run the country, to run our city. And they have the heart of the people. Nga pag nag-abot ang amon nga situation niya, they will not take advantage to the people. Lantawa ba lang utang ta sa vaccination kadako-dako na kay tungod. People doesn't know this, no? So gabi ang push sa vaccine, ginabawal tang drug sa aton nga country. Pero ang drug vaccine gobyerno tang pusher. Hindi confused ng tao sa subong, damo-damo restriction, no? Tani dulao na ng tanang restriction nga nagapabudlay sa tao. Naghalin kita sa pamigado, naghalin kita sa pandemic, nawadan milyon ubra ang tao, mga private businessman nag-winding down sa operation, nagsarado. Tapos ang may restriction pagid kita, but no one can prove the accuracy of the testing kit that we are using. Is there any one of us clarify and prove how accurate testing kit na ginagamit? Imagine mo, subong may COVID ka, the following day wala ka na COVID. Correct? So, and then, imagine, Action Boy, ang bulong sa mga malala nga sakit sa AIDS, sa HIV, sa cancer, it takes number of years of experiment and studies before prescribed sa doktor. Ini ang COVID, i-cremate mo ang COVID patient, hindi ka makasulod sa COVID facilities, hindi wala nila ginatun-an kung ano gina-exactly ang COVID, wala autopsy, etc. Sunugon mo na lang ang bangkay, hindi kung kisa makalamay ang mga mahal sa buhay, ang mga himata. Tapos bigla mo lang ipatulok sa ato ng bakuna without knowing kung di na naghalin anong mga chemical nga arada. So that's why you cannot blame the people that they are confused. Kadto ka sa bukid, mga baskog man ng mga tao, lalakat ka tiniil. Nga, hindi mo sila That's why ako against gid kuya sa ginhamba sa government naton nga mandatory ang vaccine. Number one, we are living in a democratic country. Number two, we have different health body condition. The vaccine that is applicable to you, it might not be applicable to my body because we have different health body condition. If the doctor will going to ask you, ano ba ang imong sakit, anong complication mo? No, you just sign the waiver and then go for vaccination para mapaubos ang bakuna. Maglapit naman og expire, i-push pagid gyapon naton. So natawang kakatabo sa aton. What kind of leadership that we have? So amo na yang kinahanglan change nga ginapangita, change of leadership. No nga may heart, may mind para to run our country. Number one, hindi corrupt. Correct. Because our country is very rich, no? Dako-dako ka manggaranon gid sa country naton. Kung wala lang gid ang corruption, dula ng drugs. Dula ang baha. Dula ako I completely agree with you, no? Nga ang corruption ni amo ni isa sa nagapabudlay sa aton mga Pilipino eh. Ang dalan lang Action Boy ang bag-o nga dalan bilyon na da ang aton ma-save yearly, which is able tani nga ipanghatag sa tawo para sa tawo magkadto. Di nagakadto sa pila lang kabulsa sa mga politiko kag sa mga kontraktor. No? Di nagakadto. Dira lang. Imagine mo bag-o nga dalan gubo naman. Pag medyo hindi maguba, asfaltuhon para magdaan. Tapos na following year na naman gubo na, which is bakod pa tani. Imagine na bala. Sige, with that mga ka-action, kito lang alang ta sa atong panahon. Good morning ana kay Jerel Gadudo, dira kay migo naton Juan Bolgalio sa Las Vegas. Kay Tess Rivera Murayama Yahada, dira sa Japan. Morning sa imo, Che Zamora. Via Jonathan Ana Sinoro, sa kay Dennis Nuestro, Marky Jan Ong, Alex Fuentes, sa kay Ems Aboso. Good morning dira sa imo, kagawad, no? Milili Oligo sa Tangob. Thank you gid. Sige padala di siya nga manok. Bisaya, may dala pa ya kapayas kag bulunggay ko kakumpleto man magpadala sa kay Migo Milili. Anyway, mga ka-action, inyong mga di Andre si Rico Villafuerte, no? Nagapapili konsehal independent sa siyudad sa Bacolod, no? Kag siling ko na sa inyo, let's try to scrutinize ang aton mga kandidato. What can they do sa aton nga mga pumuluyo? Anong ila mo offer sa aton nga pumuluyo? Anong ila kapasidad nga mahimo nila ang ilang mga ginapananaw nga mga programa nga gusto nila ipatuman sa siyudad sa Bacolod kung tagaan sila sa tsansa, no?
Tanaw nato na, hindi mga gusto ko na gina-present ko sa inyo ang aton nga mga independent candidates nga hindi lang ta maglimit sa mga dalagko nga mga sa mga may mga partido bla tanawon ta ni mga independent kay who might know basi may ma-offer sila better than sang mga arada nga mga kuha nga daan mga do mga ngalan ba do na anad na kita nga mga ngalan the usual names nga masugatan naton sa politika no. So Rick, salamat gid for your time again. Thank you so much, Action Boy. Thank you for coming and giving us your time. Mga ka-aksyon, sa masunod Domingo kita na kita liwat diri sa kapihan sa aksyon. Mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.